Mighty C. Grabing epekto, inuras lang, nadula na tayo ng ako ni allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Edgar Santiago, saka tricycle driver. Sami ako ginasipon, kag ginaubo. Pero sang pagtumar ko sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Sang magsulay pa ko sang ulan. Kigidyan ako ginadutlan sang balatian. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics. Gabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika Spore Biotics ka. Gasakit ang tiyan, mag-Spore Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan, mag-Spore Biotics. Gabulig sa pagpanami sang digestion at pagkakas sang toxins sa bituka. Para healthy ang tiyan, magklinika Spore Biotics. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile. Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na ka-K5
numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, sama-sama buong mundo'y magpapawaw. Para sa Kampiyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo. Alas 7:11 na sang aga. Oras kinadulong sa inyo sang kaluan sang Klinika DTX 500. Kung mayara ka ba sang kidney, liver failure o kung ng diabetes, mag-inom lang gid sang Klinika DTX 500. Kung mayara ka naman kung nabudlayan ka magpamuhin, mag-inom ka naman sang DTX 500. May kape ka na, naka-detox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Dugay na nakabatoon kami, wala pagyapon. Pero kay Samo niya, kay Tim, bis kamunikan kami tala eh, mauyan pa kami tala ni Captain. Dugay na niya nga, wala pa na kayong dala na mundi, doon namin na lang yung taramnan para mapuslay. Inina ang tion nga ipalabot sa kahanginan, mga reklamo nga dapat pamatian, mga problema nga dapat solusyonan. Ireklamo mo sa K5! Pagpangabuso, mga individual, mga sektor nga nagasinggitan sang patas nga pagtratar, aton ipalabot sa nakatungda kag diskusyonan sa kahanginan. Diri lang sa Ireklamo mo sa K5! Balita kag reklamo. Ireklamo mo sa K5!
Maayad-ayad nga aga, mga ka-K5. Good morning sa mga pinalangga naton sa 7 ka distrito sa syudad. Kag 48 ka mga kabanwahanan sa probinsya sa Iloilo, lakip ng Component City, Pasig City. Sa aton nga KIS o kanang K5 Iloilo Solid Supporters, Taxi, WVTC Patrollers, K5 International Fans Club, sa aton nga listeners kag viewers abroad, sa jeepney, tricycle, e-bike drivers, koto barabutan sa aton nga pagwaragwag. Subong nga adlaw sang Domingo, Enero 12, 2024 na kita sa programa nga ireklamo mo sa K5. Kag sa karon ako ang inyong alagad, ka K5 Aaron Lloyd Refollo. Welcome na mga ka K5. Kaya ito naman nga pagdiskusyonan ang makakalatol sa ulo nga mga reklamo, isyu, mga pasaway sa palibot, kag mga balita lokal, national, kag international. Kamusta kamo mga ka-K5? Domingo naman kita sa adlaw. Do sa nagrinigad danto nagpitsa uno. Subong o kundo kay dugay pizza 15 na kita. Pero tanawa mga kabyanan, tanawa naton mga ka-K5. Bisan ano ka pait ka sotil sa mga pagtilaw nga nagalabay sa aton nga kabuhi. Yari kita sa gyapon, nagaginawa, nakalampuwas. Para nyo kung ano pagid ang pinaka-the best nga ginhatag sa aton sa mahal nga makako. Ang bugana nga grasya, important most especially ang kabuhi, no? Adlaw-adlaw nga kabuhi. Ati siyempre once ka makabugtaw ka, thankful ka na nga daan, gin bless ka gin ni Lord. No, kay hindi tanan pag masunod nga adlaw kung makabugtaw pa ba kung hindi, no? So sa mga nakabugtaw, we're blessed mga kabanan sa mga K5 naton. Ang bot sa ligon, may mission pa kita dari sa kalibutan. Sa baylo, kay ti Domingo nga adlaw, amo ganyan ginasiparar. O kung nang nasiparar, para nga maghatag sang or maghatag sang time sa mahal naton yung makako, makikistorya kita sa iya. Ako na bot sa lingon, magsimba kita magsimba. O po na nga to yung mga pamilya, abyan, kag mga pinalangga sa kabuhi, mga kabinan. O po na nga to yung partner. Kung wala ka partner, kung magsimba, okay na na. Okay, tiyan pagpasalamat mo sa Ginoo. Ano ba yung mga nakabase sa mga partner? Kaya mo na ganing dapat mo simbahan, pangayuon mo kay Papa Lord. No, nga Lord, why ba ko partner? Ano naman, lagpas na edad ko sa may kalendaryo, Tinano ni, salig na lang ta, kay may numero pas bingguan. Nga planingal naman to, pamatian sang klala tao. Pero tiyan mo na mga kabanan, kung nagapangita ka sa true love, lalaki nga di ka pagtuntuon, ipangayo kay Lord. Hindi nga magupod ka na kay Lord, no? Kaya tikabalo man na siya, nga may mission ka pa, kag tiimo ginapangita, true love, the one, opdan ka nga magatigulang, dibla? Sa mga K5 naton, paliog mag-share, comment, kag react no sa aton nga mga sa aton nga live karon, diri sa may reklamo mo sa K5, no? Sa inyo pinagi sa pag-share no sa aton nga live, mangin-aware ang aton nga mga kauturan, no? Sa aton nga mga ginatakal diri nga mga topiko, no? Mga issue diri mga kabanan, kag mga hitabo, no? Kaina, kag tubtob subong, no? Sa mga K5 naton. Sa mga K5 ta, magatamyaw kita anay sa aton yung mga tigpanamati, no? Good morning kay Ma'am Bing Space J, kay Mama Cheryl, no? Lapating Branya sa may banwasang patutan, nagatutokid sa aton, no? Si Ma'am Bing Space J, amalya, good morning Sir Aaron, kag mga K5, God bless always. Kay Bing Space J, true love forever. Aba, may forever giman how.
Mambing Space J, may forever good man. Ang kilala, totoo, may matugapatis forever. Sama niya, together lang. Ay, abaw. Kay Mama Regine Gistoso nagatutok sa aton, kay Whites Brenda Reliado Abian, kay sa mga listeners naton sa may First District, sa Uton, Tigbawan, Gimbal, Miagaw, kag Banwa, sang San Joaquin. Kag sa aton yung mga tigpa na matodara, no? Kay Butch Florentino, sa mga kapurisan naton sa may Molopenpi, sa mga kabugo o konpugos nga kapurisan naton sang police kapurisanta from 1 to 10 nga mga police station. Good morning sa inyo mga ma'am kag sir. Kabalo kita nga masako kamo subong ang adlaw, no? Epektibo ang COMELEC gun ban mga kabyanan. Okay, labi na gid sa aton nga Iloilo City Police Office dra sa may headquarters. Good morning mga ma'am sir. No, sako ni sumo nga mga kapurisan naton. Nakiting kapurisan ta sa kam nila tanani. No, ano man nga sahi nga mga hitabo, sila ni ang ginadalaganan sa aton nga mga kauturan nga nagakinahanglan sang ilang assistance mga ka-K5. Mga ma'am kag sir, along kamo sa inyo nga pagtrabaho sa pag-roofing agud nga ti mapabilin ang kalinong kagkataway sang syudad sang Iloilo. Kay Mama John Len Casio, good morning. Kay Aguido Laison, good morning mga ka-K5 sang Baldo sa La Paz Zone 2. Sa mga ka-K5 naton, ang amo na i-check ta, no, kay dito kay nado nagabasa-basa nga aton nga dalan. I-check ta nga aton nga paribot, no, kung kamusta, nagatortarite pa, nagainulan, no, kung isa pa, no, kay ti nagahilapit ng Dinagyang Festival 2025. I-check ta if may mga activity bala, no, sa syudad sang Iloilo. I-check ta may mga road closure pa bala, no? Kag isa pa ti brand out blood sa pila ka mga barangay diri sa syudad sang Iloilo. Kamara i-check ta karon ti ka-K5 EJ Cordoba mga ka-K5. Oras naton mga ka-K5 para 7:23 na sang kagining oras. Ginadulong gid sa inyo sang kalwan sang DTX Coffee Mix sa mga mahiligon magkape pero may mga diabetes na kulbaan nga magkape, no? Kay basi kung mag-trigger magdala ilang diabetes. Kag isa pa no siya nabudlayan dira nga magpamuhin. Pila kadlaw hindi gid makahulog sulat. Kag sa isa pa saluya nga magpa-detoxify, no, sang toxin silang alawas. Mag-inom lang sa Clinica DTX Coffee Mix. Okay, ang DTX Coffee Mix may sangkap siya sa Ampalaya Extract, sugar cane, kag siasis. Ining mga tatlo ka mga ingredients gintingob agod nga makahatag sang triple nga may forever nga alibyo. Naamo na dapat ang inom nyo, pero kung may forever ka mo, hindi nga o kumuto sa Y forever. Patuwara. Sige, naka-standby na si ka-K5 Karen Badilla, ka-Chip Lawrence, ano siya? Yes, nakatambay na sa mga K5 naton, si ka-K5 Karen Badilla, kaupo naton sa patrol. Kumusta unta ang dala naton, mga ka-K5. Ka-K5 Karen para sa live report, standby. K5 News FM Live Report. Ka-K5 aron sa subong aga no as of 7:24 mahulo basa-basa iya ang aton nga dalanon diri sa syudad sang Iloilo based man ni sa paglibot-libot naton humalinya kaina sang kaagahon Ka-K5 aron kag kaina gani ang nag-brown out man sa pila ka mga areas
sang lapag kag haro kay tibangod nga may gina-rehabilitate no ang more power sa Mandurriao substation sa K5 aron. So pila diri ka mga areas naton, especially sa district sang Haro, tiyang affected gid may ari diri gani ka K5 aron nga na akitaan naton sa ilang nga advisory nga dupulo gid niya ka oras sa K5 aron ang blackout no sa ilayang area no sa portion ng Mandurriao feeders 1 and 2, sa portion ng Mega World feeder 1 kag sa portion ng diversion feeder 2 sa K5 aron. Pero sa Subong, since Sunday, sa na-mention ka na, kada Domingo, no, nga pag-report naton, di mahulotawhay ang aton yung dalanon, diri sa syudad sang Iloilo, kag may ara man gani sang patigayon nga fun run. Actually, tapos na ni K5 aron, no? Akabahin ini siya sang, siyempre, sa gina-celebrate man naton nga dinagyang fever bala nga ginatawag, pero do ang kung hindi tamang sala under ini sa Iloilo Provincial Capital K5 aron kung sabihin ang pag-umpisa sa ilayang nga fun run dito sa sulod mismo sang Capital area K5 aron. So sa Subong ang sa aton nga mga kauturan no sa aton nga mga tagpalamati nga pinag-umpisa na ang election gun ban at tila uman gid ang sunod-sunod nga mga checkpoint operations sang aton nga kapulisan sa kada area diriya sa hindi lang sa Iloilo no kundi sa bugos yang Western Visayas ay sa bugos nga Pilipinas sa K5 aron. Yes, ka K5 Karen, subong ka K5 Karen, may di ba na may hara sa presscon sa Yes, regarding to galing sa ano ka K5 Karen? Sa ang according diri sa Pro 6 or sa Police Regional Office 6 sa K5 aron ang ining press conference nga patigayunon ang regarding mani sa pag-umpisa sa aton nga election gun ban ka K5 aron no kag sa syempre sa election naman kay ti nagahilapit nga daan ang May 2025 midterm elections sa K5 aron. Sige ka K5 Karen, wala pa man ka start no pero wala pa. Karon kung maabtan ta ka sa ato nga programa diri kwaon da tay ikaw ka K5 Karen para sa reaksyon ni sa regional director sa kay ti imbukada gid sa K5 Karen una-una gid tong K5 News of Iloilo nga naka-cover sa sining mga ginpahayag hindi lisensyado nga mga armas totang diri sa may distrito sa Haro ka K5 Karen. Actually, ang press con diri according to PRO6, karon pa ni mga alas 10 K5 aron no bali ang sa Subong ang ila pa ni nga igalon siya ang sa Comelec checkpoint may patigayunon nga checkpoint ang Comelec naton kag kapulisan diri sa city kag sa pila ka mga banwa sa probinsya sang Iloilo. Then after sina amo na dayon ka K5 aron ang pagpatigayon sang press conference. Sige K5 Karen, kung di man ikaw maabtan karon at least na ma-post kita sa aton yung official Facebook page agod ya ma-inform ang aton yung makauturan kag ti nagapamangkot kid la ka K5 Karen ang isa gid sa ginapamangkot nila nga aser sa ginapamangkot nila sa police ano ang legality sang PNP to conduct search without a search warrant inside the private vehicle kay K5 Karen kay ti involved abi sa vehicular accident ining tagon sini ining salakyan kay ina ka K5 Karen kag ti amo ni ang luyag ng K5 Karen mahibaluan sang aton nga mga tig palamati ka K5 Karen. So bantayan ina karon no ang sa pila naton sa mga update man regarding sa patigayunon nga press conference sang Comelec at sang PRO6 sa K5 aron regarding sa mga issues especially ang pinakauna gid no nga violators ng gun ban naton niya nga kung involved sa aksidente kaina sang kaagakon sa K5 aron. Sige ka K5 Karen, maraming salamat gid sa mga report. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix sang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix nga K5 healthy coffee ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas tungod sa natural and organic ingredients kaang sa ampalay peha umalay nga palangga gid ang mga pumuluyo sa banwa sang Pototan. Ini si K5 Karen Batigya para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko pagkalingawan sa Iloilo. K5 News FM. News FM Live Report.
Alright mga ka-K5, nabatian ang situation report ni ka-K5 Karen. So far katawhay sa aton nga syudad, tiyan mo na nagaling sa mga kabanan naton, nagbasa no, nagturot na retake kay na, kag subong no, mabat sa ganyo man sa gyapon mga kabanan, ang kayami para sa dapya sa hangin, no, kung ikumpara mo gani isang Disyembre, kag subong Enero daw, mayami pa yung dapya sa hangin, no, subong Enero, kumpara mo sang Disyembre 2024 mga ka-K5. Kaya importante sa mga K5 naton, katawhay isang dalanta, no? Okay, tisubong weekend, nagabanding ang mga pamilya naton, pero bantay kita, no? Oro adlawon pagid karon sa mga ka-K5 ta. Good morning kay ka-K5 na rin sa utong, sa K5 Pasay City, kay Ma'am Bing Space J, yung nagapangagda na to kapyo, ma'am, pangapilan na sa DTX Cafe Mix, no? Kay Ninita Barrientos, kay Ma'am Marita Yamit Serina, blessed morning sir. Likewise ma'am, kay Fred Pasgala Dio Campo, happy Sunday man sir. Kay Daisy Brasinilo Espolgar, hambal niya good morning. Pagrit si Nanay Nerisa Brasinilio, isang man et pasi nga nagapamati gid permi. Okay, happy watching or listening man sa inyo dira ma'am. Kay Ma'am Janlyn Casio, tamyaw ko ng Tagalapos Norte sir. Okay mama, no? Kay Agido Laison, ambalya, good morning mga ka-K5, sang Baldosa La Paz Zone 2. Ambali Ma'am Janlyn Casio, my love will never die. Wow! Wow! Baskog ang mga tinaga ni Mamba. Okay, Ma'am Bing Space J, okay. May ara na si Raron. Namalya, Sir Jason, kag kay Ma'am Bing Space J, kag kay Sir Ted, kag sa lahat ng ka-K5, God bless all. Thank you, good ma'am. Kaya sa mga K5 naton, yan ang aton yung mga headlines. Pero before na, ang aton yung mga headlines, pinadulong sa inyo, sa Kalawan, sa Klinika D3 Bio. Ang Klinika D3 Bio, kung may harap ka ba sa nagasakit ba rin mga tiyan, kagagadungan sa paggutok, no? O karagapinot ni mga tugan, pero atakihon kas tagipusoon. Pag may harap ka man ba sa maaslom, no? Nga dolikido nga masagam saman mo sa imong mga tilaok, o nagalanog o nagabanog ang mga titunlan, nagasakit yung mga tiyan, pagtapos mo kumaon, pag mayara ka man ba sang hyperacidity, kauna ko si mo imnan mo supplement, no? Mayara siya sa mangranon siya sa antiviral, antibacterial specialist, mga ka-K5. Ay siyempre, hindi man ginadurong sa inyo sang DTX Beauty Soap. Kung may hindi ka ba confident, kay damo ka punggod, itom ka, gusto mo magputi, kay para amagon ka sang crunchy cake, puppy cake, Lodi, honey buns, puppy, ano pa da ba? Magamit ka sang DTX Beauty Soap, pagod niya maghamit si mga panit, magwapo ka magwapa, magkaradula darang imong mga kala, mga germs sa imong lawas, body odor. Gamitin lang sang DTX Beauty Soap, mga ka-K5. Kaya rin ang ato niya mga headlines, mga ka-K5. Ngayon pahayag, kolorom nga tricycle sa distrito sa Mantoriao. Ginareklamo. Comelec Ganban. Epektibo na subong nga adlaw. Mataas nga kalibre sang pusil, short firearm, bala, kag mga magasin na-recover sa pribado nga salakyan sa distrito sa Ngaro. Salakyan imbolbado sa aksidente.
Kagini nga mga headlines ginadulong gid sa inyo sang Kalawan sang Klinika Deo Fresh, no? Ang kung miyara ka ba sa mabaho nga ilok, gusto mo ba na magpaputi imo nga kilikili, agod nga hindi ka pagpariyuan sang imo nga mga kakilala palangga, agod nga hindi ka pagsulungkon nga ginabit-bit mo ang puno sang bayabas. Kung hindi mo gusto nga magbayabas ang dapog sang imo nga ilok, baho sang imo nga ilok, magkuskos sang Klinika Deo Fresh. Mabakal din ang mga produkto ni Dr. Amir Itang Oy sa may Klinika Di Alternativo Medicina and Wellness Center. Sa tapat lang gid sang Robinson's Place, Haro. Mabakal man siya sa mga butika nga malapit sa inyong lugar. Of course, ano man siya, no? Ma-order man siya sa Shopee kag sa Lazada, mga ka-K5. Una ang taning sa mga K5 naton, ining ginpahayag, no? Kolorom nga tricycle dira sa may distrito sa Mandurriao. Pero tiyan mo na i-check ta, no? Kung nagkamusta si K5 by EJ Cordoba na ang sa patrol naton, kung niyara na ba siya sa area, okay, hindi ba siya available? Pero diba kung may si kaso pa si K5 no, so dapat i-prioritize na sini ang mga ginareklamo sa mga kauturan ta, no? Kay tikon kalabanan na bino diri ginadangop sa aton nga pagwaragwag sa aton nga estasyon ang mga reklamo instead sa ilang nga mga barangay officials. Siyempre ano pa bing gina-expectar nila da, bias, ginasimo-simo, ginapinan, pabongol-bongolan. So that's why no nagadangop sa K5 News FM Iloilo ang mga kauturan naton nga kubos, makaluluoy, ginasimo-simo, ginadaog-daog. Siyempre kabalo sila no nga aton nga taga media. Sa hinabi na sa K5 News FM Iloilo, nagasalig sila. Kay ginakomentaran sa patas, may integridad, kag may balasihan. Hindi pinagi sa pag-criticize ni sa mga public officials. Ang purpose sa para sa checks and balance. Ginaway na abi, no? So kung hindi mo na pag-ireklamo, hindi mo na pag-i-discuss, hindi mo pag-himay-himayon, kung wala kasing compartmentalization sa mga discussions in relation sa mga reklamo sa mga kauturan, at paano pa ma-serve ang common good sa ilang mga konstituent. Kag isa pa, ining Comelec Kanban na epektibo na sa buong adlaw, kaya mo may imbokada nga violator sa sining pagpatuman sa Comelec Kanban, no? Sakit-sakit ning mga penalty sini, no? Kung nga mo ning plastada marekubiran ka sa ngaramasutan nga bisan lisensyado pa pagabot yan sa pagka-Comelec Kanban, ti unless otherwise sabi kung gingaan ka sa gin-grant be, no? Sa Comelec ang imong request, no, to carry sa firearm iti ara sa delikado kabuhi mo, okay gid. Pero kundi samantayan mga K5 kung ano-ano ang mga posible mga penalty or mga penalties kung ikaw ang madakpan nga nagahupot sa ngaramastutang bisan nga lisensyado pero titiyon sang Comelec Kanban, mga ka-K5. Yes, regarding sila, no, maangot rin sa aton kay kaduwang headlines. Ngati mo rin na-recover nga mataas nga kalibre sa pusil, mga short firearm, bala, magazine, na mo rin na-recover din sa pribado ng sanakyan. Iwaluan ta, no, kung paano na-recover ni sang aton nga
Ara na si okay, so subong no nagka-plaster pa si EJ K5 EJ Cordoba. Yan may kantanan sa mga kolorom nga mga tricycle. Ginpahayag mga kolorom mga tricycle mga K5. So before kita mga tag sa aton nga ara na siya, nakasangkay na. Okay, ara gali. Sa mga K5 standby pamatihan ta ang report ni K5 EJ Cordoba. May kantanan sa reklamo sa mga pumuluyo o kung ginareklamo nga mga ginpahayag tricycle nga kolorom sa distrito sa Mandurriao. K5 EJ para sa kampiyon nga report. Standby! K5 News FM Live Report. K5 EJ, good morning. Ari kita subong sa distrito sang Mandurriao K5 aron no. Tuhoy ini sa reklamo sa aton diri nga mga kautoran ni mga tricycle driver no. Kay sunod sa ila do tama kang conver sa ila K5 aron nga sila iya gawad sa ilang lisensya, nag-update ng ilang arestro, tapos sa mga kolorom, yung mga tricycle kasi paro na pasaho lang git naman. Katipunan, ano ka dito, sir? Board officer. Board officer, ini kakipay paro, no? Sang, ano ito, data dito, sir? Glusok Matodra, no? O, sang Suok Mandurriao, kakipay paro. So, kakipay paro, ano po natin sa linya subong si Sir Arnel? Sir Arnel, good morning. Yes. Sir Arnel, good morning. Welcome dari sa reklamo mo si K5 sa K5 News FM 88.7. Ako si K5 Aron na Sir Arnel. Sir. Oo. Sir, pwede mo masaysay ining nahanungod sa reklamo dari nga ining kolorom nga mga tricycle driver? Hindi naging magwanta sila, sir. Buwa sulod ang hanot nila sa ibabaw Governor kay nga sila. Tapos ma-pick up pasero namon. Kami gagawad sang lisensya, listro, kompleto amon. Hindi na kami na-pick upan nila kami sa baba. Magkuha sila sang mga motorbike na biyahin lang sila, wala na sang respetuay. Labanan pa sang mga nagabayahe, wala sang lisensya, napabayaan mo sang magdakop niya. Okay. Sir, ano ka rin inyong toda dira, sir? Glusok Matodras. Ano ang ruta nyo, sir? Anong meaning ganun isang inang toda? Ano nga meaning nga na, boss? Suok Mandurriao. Suok Blue Rebel Bilyag Blue Rebels kag Suok Mandurriao. Okay. So bali sir, pila ka ba sir ka grupo or member ang nagabiyahe sir sa sinang ruta, sir? Mga 200 kami. Wow, damo ba, no? At least no, organize ka mo sir, kag isa pa legal ang inyo nga pagpasada. Okay, ang plastada sir, hindi ka magpamirsa, ginamo gid lang. Okay. Mo maisog pang klorom di sa amo mo. Ang mga membro ko di paiwain lang. Yes, amo nang Pero kung isipon sir, legal kami ya. Yes. Ihustogin sir no, ang isa sa the best kay moon ang magpakanubo, magpaiway god yati hindi maggadako ay nga gamo. Sir, ang ining mga ginpahayag kolorom, dugay na ni sir ang nagabiyahe sir dira sa may area nyo. Oo, gabiyahe sila daw wala gani mga lisensya na, pamasiro sila ya. Okay. Ining ginaparkingan nyo sir, ano ba gani nga sakop nga barangay? Suok, Lahunan, Mandurriao. Lahunan ang nadya na mo, tunga ang Lahunan. Okay. What I mean sir, ang inyong nga ginapunduhan sir, ang inyong nga ginaparkingan dira? Mandurriao na ni. Okay. Sir, kagin nyo na sir storya ni, ang ining mga ginareklamo nyo nga mga kolorom? Oo, nadangop na namon ni sa barangay, galing ng barangay. Hindi man pumirsa, siyempre pamulo tao. Ang tapos, sa ibabaw to, wala man sila kandak nga mangdakop sila de. Agi-agi man lang tapos, mga sawadak pa nilang wala lisensya, ginapasinsa man lang. Ano ang klorom, kadak po mga ulo. Okay. Sir, tagon sini, karon sige pa, bisan Sunday abe, nagabiyahe siya sa Gyapon, nagadungan sila sa inyo? Oo, adlaw-adlaw kabiyahe na sila.
Okay. Pero sir, ang sa side ni sa mga driver ni may ara best sir or sa nagbigad ng kaistoryanay ka mo gud nga ti maklaruhan naman sila sir nga ti isala ning ginahimo nila kagi ka mo sir hinunanon sining piyak nga kampo. Oo, kapila na patawag namo na sila galing ti ang iba mga dungol gid. Damo-damo na gid sir ini magwanta ibabaw pagsulod ang komsiro nila ti kami wala na kami sang memo. Okay. Butang ta sir, sang wala pa ni sir ang mga kolorom, kamusta ang imong kita? Sir? Yes sir, sang wala pa ni balang kolorom, pilang imo nga kita sir sa pagpasada dra? Mayo-ayo gawa sir ang problema gahanot sa amon di, kolorom. Okay lang kani ang basa iti, alin man si babaw na tani, wala lang sang kolorom, basa lang kami, simple legal kami. Yes. Sabali sir, subong, kahit may mga kolorom na, kapila sir na lang ang malimpyo mo sa kada tapos mo biyahe? Aruson nga kami ka darat at luplatos, markila pa kami. Okay, sabali sir, ang imong tricycle na nga ginambiyahe mo, hindi gini mo, nabalik ginaarkilahan mo lang. Timbatan dito sa sulit ko. Sir? Sir? Sir, siling ko, ang tricycle sir nga ginadala mo, balik ginarintahan mo gali na, hindi na imo. O, iya ka magulang ko, kelabanan sa mo, dahil ka pangarkila. Masaplot na gid sir, markila ka pa. Ano lang daron mo arang mga klorom. Okay, sus, kaluoy man. Pero, sir, may panugyan ka sa mga barangay officials naton sa mga opisyal naton diri sa may syudad agod nga ti sa iban pagkaya mga opisyal sa mga natungdan nga departamento may message ka sir agod nga ti mahatagan sang leksyon ma-reprimand ining mga ginpahayag kolorom agod nga ti mangin fair no sir sa side ninyo kiti kamo ning ginsiling mo may mga nagagi ka mo sa gusto nga proseso may mga dokumento kamo. Anong gusto mo sir mapalabot sa mga natungdan naton yung mga opisyal? Kani sir, ang napangayo lang namon kung magdakop man sila, tudo nila. Leo magdakop sila sa klorom, wala mga lisensa. Ginapabayaan lang nila. Yes. Ang tanom sulo sa klorom sir, hindi man sila madlok gayet ang dakpanay hindi tutod. Okay. Sige sir subong, visible pa sila, makitaan mo sila sir nagabiyahe da? Para adlaw-adlaw gina sila daya. Okay. Sige lang, at sir nakuhaan ka namon side, kag subong man, kuhaan man naton sir siyang pahayag ang piyak nga kampo, ang ining ginareklamo nyo nga ti kolorom. Ti-check ta kung anong statement ina sir, kung yan ti mapatian nyo man? Pwede man. Sige. Sige, Sir Arnel, thank you sa time mo, kaki 5EJ. Sige, sir. Thank you, good, sir. Good morning. Kaki 5EJ. Yes, kaki 5 Aron. Kaki 5EJ, na siring ni Sir Arnel, nga tiyan mo na no, ang ginapaputsag niya, ang pagka-unfair, no? Sa side nila, nga sila ning may toda, organized mga tricycle drivers, operators sila. Sila ni nagaprocess, nagabayad sa mga tax nila according sa iya. Pero amo ni ang nireklamo nila mga kolorom. Pero para in fairness sa piya ka kampo, kaki 5EJ, kadtuan naton or kadtuan mo da, agud na interviewon, agud niya mabatian, no? Ang ilang side, mabatian sa nga aton nga mga tigpalamatik kaki 5EJ. Yes, kapigit kaki 5 Aron na. Sige, kaki 5EJ, maraming salamat sa mga report. Yes, kaki 5 Aron, ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa D3 Bayo para sa ubusin po nila na trangkaso mag D3 Bayo pag ginadulong man sa inyo ni kati 5 Reistia Umalay no palangga niya kitang tanan nga taga Pusutanon. Kaupod sa patrol si kaki 5 Ramilo Parek, ako naman si kaki 5 EJ Cordoba. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM Live Report.
At mga kabanan, nabatihan ng report ni Kaki5 EJ Cordoba. Oras na to na alas 7:51 na sa ngaga. Oras ginadurong sa inyo sang Kalawan sang Extend Food Supplement for Men. Kung nagaluya na ang imong kargada, way kapuwersa rutay. Magrutay kay misis kay tungod ya kapoy ka na, way papuwersa ang imong kargada. Ahay do kangay na sa kikyam kagamay. Ay imni na tutoy. Tito, papa, angkol, wa. Imni sang Extend Food Supplement for Men, agod yung magbaskog ang imo nga puwersa resistensya. Siyempre maripay si misis eh. Huwag isang misis ka maripay, guro nga pagyan mo ng 30 minutos, di mayadla na. Mayadla mo na. Magluwas na sa nagapabaskog sa nga Tony resistensya, nagapanami pagkita sa blood circulation, agud yung marikawan ang mga baratiyan sa ato niyang korason. Good morning kay Ma'am Ruberendi Panay Progyo. Ma'am, kamusta? May duty ikaw? Halong kagida sa ibong duty adlaw-adlaw. Kay Ma'am Myrna Chrome, good morning sir, pa-shout out kay Myra Chrome. Kay Marborka, good morning Sir Aaron. Thank you sir, good morning. Kay Daryl Parcon, Parcon Fuerte, good morning sa Tagaduran, Dumalag Kapi Sitio na bayi sa Parcon family or Parcon Fuerte family. Kay JM Anto, good morning sir, pa-shout out sa taga Eros da Jimboy Velches Muya Vic Trosyo, Jomari Franco, Nang Liza, Nani Alice Lerma Trosyo. Ay Ma'am Ruberendi Panay Progyo, good morning kunodra sa may ICPS 7 Tanza S. Susako ka naman da subong. Kay Ma'am Regine Miranday Dimit, good morning ma'am. Oras na ito na alas 7:54 na sa ngaga. Oras ka doon sa inyo sa Kalawan. Isang mighty C ang alkaline base nga vitamin C, mga ka-K5. Sa iyo naman kita sa atong headlines. Ining pagka-recover kay na sa ngaga sa kalibre sa mga pusil or may ara to sa mataas nga kalibre sa pusil. Short firearm, magazine, kag mga bala sa isa ka pribadong sasakyan kung pick up bala nga duag puti, mga kabyanan. Amang diskusyonan ta. Nagapamangkot ang mga kautoran naton. Anong naging tawag ko kung pagabot sa perikulaman? Kung ibutang na ihambalo naton, nagalumpat barada yon sa konklusyon sang pahayag no kung sa mga information. So anong bot sa lingon naton eh? So plastaron ta mga kabanan, ginampamangkot sang publiko, hilabi nagid sa mga nagapaalam-alam. Kita naton sa mga comment section nala, sige, bais pag ito ng mga ginapang siling nila. Well, it's their freedom to express their opinions without censorship, mga kabanan. Pero tiyari kita din nga mag-discuss to inform and educate our listeners and viewers also sa mga ka-K5 naton. So unahon tani no, isa marais na lang natabo kay na mga 12:40 sang aga sa may tubang sang malapit no sa okon sa tubang na gid sa Ngaro Plaza, isa ka pick up nga sasakyan duag puti. Una no, gin sila kay sini duwa ka stalls sang mga bibingka. Sa rin nagresulta sang tatlo ka mga pilason. Lakip na dari ang duwa ka mga ginsaligan niya magbantay sa bibingka kag isa ka empleyado sang isa ka fast food chain. Ginarado ni pilason ni mga tatlo. Pareha lunsay babae kag lunsay legal na ang mga edad.
Next, ano natabo, no? Mga kabanan. Kay involved sa vehicular accident. Ining salakyan, siyempre may involved sa aksidente ang salakyan mo. Sa standard operating procedures ng kapulisan naton, mayara sa ginatawag nga plain view, mga kabanan. Anong ambot sa lingon sina? Ang makita mo lang, no? Kay ti paidalo maning anong tawag na bintana sang salakyan abi. Magsining kita plain view, for example, ari ko di sa announcer's booth, no? Ang plain view mo ng screen, camera. Amo nang plain view, makitaan mo lang siya, no? Para camera gli, no? Parang TV screen. Ang natabo, nakitaan sa mga kapulisan naton. Okay, pag-accident, automatic report niya sa police. Nakitaan sa mga kapulisan naton to. Una, ang isa ka short firearm, mga ka-K5 naton. Kung hindi kita magsalamat kabanan, daw isa to ka kanagid. Daw isa to bala, kung hindi kita magsala, isa to kabala mga ka-K5, isa ka 9mm caliber pistol sa mga AK-5 naton. Short firearm ni sa, no? Okon ang mga unang na recover kang isang isa ka One Smith and Wesson Springfield, yung may isa ka magasin kag 8 ka bala. Isa ka Smith and Wesson Hilton nga Springfield, may isa ka magazine kag 8 ka mga bala sa mga K5 naton. Kag isa ka Armalite M1582 rifle nga may 8 ka mga magazine kag may 251 live ammunition. So manang nasiling sang na-interview naton si Police Captain Jimmy Lacuesta, isa maraysta lang nga na search dito, nabuksan ang salakyan tungod sa plain view, no? Makita nila, pagkita sa nga may pusil, automatic i-check sa police daton, no? I-check, i-verify if the miyara bala sa nga pertinent documents to stand nga may lisensya. If may lisensya, so anong power sang pusil? Kay kumilik kan ba na? 1240 na to, kay inasang kaagahon? So may right din kapulisan naton nga mag-search diri sa nga salakyan, even though it's a private vehicle, no? Kay ti armas mo. Ti uway na nalabot ng pulis kung may lisensya ti mo, kay ti ganban gani ginasuspend ring tanan nga mga sahi isang lisensya. Permit to carry, permit to possess. So na pa ng sahi isang lisensya ginasuspend yan Ako di marikawa ng mga posibleng nga mga insidente kaya nga nagailapit ng eleksyon, mga kabanan. No? Sila ka pamangkot, anong plain view? Anong plain view ka K5 aron? Okay, sa mga K5 natin. Ang plain view or ang plain view doctrine is a legal principle that allows law enforcement. Matanda sound effects ba? Hamba niya, the plain view doctrine is a legal principle that allows law enforcement or law enforcement officers to seize evidence without a warrant if it is immediately apparent that the item is incriminating, it is in plain sight during a lawful observation. Para sa doctrine, kung paano i-apply, kung yung mga masunod, no? Dapat may, lawful presence. Sining diri, the officer must be lawfully present or present in the location where the evidence is found. During a lawful arrest, traffic stop, or execution of, if possible, no?
or execution, no, sa nga search warrant, mga ka-K5. Incriminating nature, siling diri, the incriminating nature of the evidence must be immediately apparent, meaning the officer must have probable cause to believe that item is evidence of a crime. No? Alain naman nga sa istorya. Plain view, the item must be in plain view, not hidden or requiring to search to discover. Kay based dito sa statement ni Police Captain na Acuesta, ang pusil, kung makita yung sa screen, ang pusil ni nga or short firearm dito nabutang sa driver's seat sa nakatapik sa sakilid. Diyan mo may tunong-tungan sa bla, o kung may what do you call this, nakamount sa wala, kung sa TV nakamount siya, kung sa TL ara sa kay malapit sa TL mo, dra sa may right portion sang TL o kung paa. So muna nakitaan sa pulis naton, at siyempre kinsita sa pulis ta posiel na siyempre i-check na sa pulis ta. Ano mo kanon mo kay pulis na to, seryoso sa trabaho nila, may integridad, hindi mapaayo, hindi mabakas ang kwarta, ati baldas la imbukada ged. An example pagido. For example, if an officer stops a car for a traffic violation, may traffic violation na siyang daan, kaangay sa sinang aksidente, isa na ni kasahi sang traffic violation, mga kabiyanan naton, marigin bungguan yan Tiyaris karsada, traffic violation na nagresulta na sa reckless imprudence resulting to multiple injuries and damage to property. Kiti may nagkalapilasan sa tatlok bilog, kag may nagkalaguba nga property sa mga nagkalapilasan to. Siling diri, if an officer stops a car for a traffic violation and sees illegal drugs, for example lang niya, kung may nakitaan sa kuno, and sees illegal drugs on the passenger seat, the drugs can be seized under the plain view doctrine without a warrant. Sindihan nyo mga kabanan? Sa mga K5 naton, liwato nato na may example dire, hislan tayong example, hindi lang illegal nga droga, pusil, pusil yung na-recover, bal niya, if an officer stops a car for a traffic violation and sees firearms on the passenger seat, the drugs can be seized under the plain view without a warrant. Tiarap lang gli. Sagad mo gito kasunog ang pulis nga. Ano ka kinamantaro sa pulis kay why sa search warrant? Anong ilang anong valid reason? Anong legality nila? Dos piyo nga mag-comment sa live naton. Pero well, ilan na niya diretso. So aton, before nga mag-comment ka, before you claim or before ka mag-argue, siyempre paminsaron naman, ang gina-argue mo, gina-claim mo, correct, nainsindihan mo. Kaya nga, sa imo na sa uli, mag-reflect, nga ano nang pinang-comment yan naman. Umulagaling na siring naton, mga kabiyanan, lain, mas abansigid ya ang nagabasa sa mga ka-K5 naton, di ba? Well, makriticize lang kita na sa isak tawo kung wala kita kabalo sang proseso, sang ilang trabaho. Do ka ngayon mo na bala sa aton, ikaw bi Juan, at ako bi si Pablo B. Hindi kami kilalahay, ti ako mag-obra na tanga gobra, ti mo na, tiway sa kabalo kung anong para sa din ginobra naton. Siyempre hindi ka kilala, mataghol siya, kag ti i-questionon niya ka, lain-lain ka mo nga field sang trabaho, abi. Siyempre questionon niya ka, kay ti, why siya nakabalo, sang imo ginaobra, at the same time, sa imo man, ka-question ka sa iya, kaya nga, wala ka mang kabalo sa iya ginaobra, kag hindi ka kainsindi kung ano ang ginaobra niya. Sa mga K5 naton. Alright, sa mga K5 tadong naklapo sa kita sang oras. Good morning sa mga security guards naton dito sa may Western Institute of Technology. Chef, na nagit siya pamantamyaw kita anay. Si Mama, si Mitch Hermano,
sa bawo sa papahon naton nga Lady Garda Sangwit. Hi Sir Aaron, maayong aga. Sir, watching from La Paz. Pa-shout out lang sa upod ko nga si Kiboloy Abid kag Boss Jetro Gabiason, ipabatigid sila Sir Eduardo. Thank you gid ma'am sa pag-support kay Ma'am Maria Talia. Ma'am Maria Talia. Kay Maria Talia Michelina, ma'am good morning. Kay Hudlom Sir Hudlom Montana, kay Henry Rose Espinosa good morning. Kay Edsel Gatso. Good morning Sir Aaron. Nagpapamanti na kami diri sa may Pasay City Market. Good morning lang sa mga kaupod ko sa Pasay City Public Market. God bless. Kay Kim J. Antioho. Good morning, sir. Pa-shoutout sa taga Eros da Jimboy. Okay, natamyo na naton. Okay, sa mga K5 taba nagakula po sa ganang aton nga oras. Kanami pa dito ka mag-discuss kita diri pero sige lang. Sunod naman kita nga Domingo nga magakita ay sa mga K5 naton. Standby sa mga iban pakit naton nga mga programa diri sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Mga ka-K5. Hindi magkalipat na comment, share, react sa aton yung mga news articles, sa aton yung mga live coverage sa mga K5 ta. Kag mag-subscribe man sa aton YouTube channel, ang K5 News FM Iloilo 88.7. Kasubo man sa aton TikTok account, mga ka-K5. No? Sa pangalan o kon sa